Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Eric Magbanua. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanua. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanua. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyo sa Marino, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:47 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga suki natin ng mga tagpanamati karon nga adlaw Lunes, petsa 23. Sa gihapon nagapabilin kita sa tuig 2021, bulan sang Agosto. Sa Lunes na mga edisyon sa inyo sila nga palatunturan sa kinanda liwat naman natin nga maging kabulog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sa mga correspondent. Sa liwat naman nila sa pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sila nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sinima taga-durunggan oras sa kagabihan ng atong sinima Patrol 2. Crosswell Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pila kabahin sa atong Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kagimulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Ara si Aksyon Jan Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Updates sa COVID-19. Balita man sa national kag international. News Center ginatutukan ni Aksyon an Defensor. Op na magita sa aton sila mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang porsa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon Christian James Binaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng News Sinagan ng Korman sa silinga palatunturan Action Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Obdini ako sa nabilin isa ka oras 10 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Una nga bahin sa ato sa ipapalagad ginadulong sa inyo sa Kalawan sang D3 Bio.
agin bakal sa aton gobyerno ang iban ginbuli gindunar sa iban nga pungsod. Importante na nga hindi lang tayo magkalipat sang simple nga mga patakaran sa ginatawag nga health protocol. Ang Bacolod City sa gihapon maka-all eksperyensya sang magulog al umoy nga panahon. Kung kaisa hindi mapaktan may pagtupa sa ulan. Although wala man tabagyo, intertropical convergence zone ang nag-efekto diri sa aton sa Visayas. Hindi tagin malikawan ang pagulugalom, pagtupa sang ulan, akon kaysa may pulo paaman nga panaguob kag pangilap. Isip na warasan sa inyo sa Manilaw, Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9:53. Unang abahin sa aton sila kapapalagad, ginadurong sa isa kalawan sang V3. Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9:55 na. 5 minutos para bilhin natin kita mag-aong sa tak na alas 10. Dugay-dugay, curfew na. Magabot kita sila naman ayhan ang mapalaron sang 500 pesos na cash. Pero tempranuhon ta. Kaya ang iban, dugay-dugay mapahuway na. Kay buwas aga damo pasang obligasyon. Si Toto Cristiano na yan, ang mga gabot. 2 kabilo gabuta to o 3 para sigurado. Ang mag-ring dira kag makasabat direkta, matik eh. Matik may 500 pesos. Ang aton sining SAP anniversary sa Aksyon Radio Bacolod until iniya sa August 31. So kada adlaw may ara kita winner nga tag-3 kabilog. Kada isa magabaton sang 500 pesos. Si karon nga adlaw Lunes magabot kita sang ika-3 kakatapusan nga winner karon nga adlaw Lunes. Kay buwas Martes may ara naman magadaog. Lain-lain ini nga mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod ang magalawag kag magahatag sang tags 500 pesos. So itry ta ang una nga number kung available ang iya linya. Pag available ang iya siling linya, matik na. Batuno niya na ang 500 pesos was saga pagi sa pera padala. Muna ang mga pamaging kami diri sa DYEC Aksyon Radio sa Bacolod ang inspirado sa pagdulong sa mga balita kay ara kamo nga mga tagpalamati naton nga wala untat kag wala nagakataka suporta. That's why sa iyo sining suporta sa DYEC Aksyon Radio Bacolod
sa ika-52 nga anniversary, bisan paano makahatag kami sa gamay man nga konsuelo, kagamay man nga kalipayan. Kalipayan nga bisan paano buhin sa problema nyo. Pangbugas-bugas, dalagas. Sigurado ko salbar ginang isa mo ka tilig-angon, kag isa mo ka sulod-anon, buwas nga adlaw. Kung ikaw ang magsabat sa aton sininga pag-ring sa imo telepono. Okay? So, i-try ta. Hindi ta mag-usik sa tiyempo ta kaya nga atong oras. Nagadalagan. I-check ta ang atong sininga caller sa line number 2. Sa sininga bahin sa atong sininga pagpangalagad. Line number 2, mayong gabi. Please come in. Hello? Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gila pagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot ko o tuwing preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Hello, mayong gabi. Hello. Mayong gabi. Ngayong gabi. Oo, si Losby, Ngayong Lobis. gabi. Good evening ah. Oo, Lobis Minsa, Sans. Lubis Minda Sans. Lobis Minda Sans. Oo. 75 years old. Oo, 75 years old. Taga Barangay Dulaw Bago. Taga Barangay Dulaw Bago City ka. Barangay, Lola? Barangay DGLA, Ha? Ginitason, Ha? Sintal Maaw o Bago City. Taga Barangay Central Maaw ka? Oo. Abi ko Barangay Dulaw lang ng imo, hindi? Central Maaw. Central Maaw na ng imo, sige ho. Oo. Pero Barangay DGLA na nasubong. Barangay BGLA. Oo. Oo, sige. Pero may kagapamati sa Aksyon Radio. Oo. Oo. Sino kilala mo sa Aksyon Radio? Oo. Oo. Sino kilala mo sa Aksyon Radio? Ano ka ni sir? Sinong kilala mo sa Aksyon Radio? Si Brian Morden. Oo. Si Aksyon Brian Morden, si Aksyon Fred Salanga, si Aksyon Rex Cantong, si Aksyon ng Eric Magbanua. Si Sige. Aksyon Wilma Sugaton. Ate, sige, kompleto. Kompleto ang imo sabat, kompletohon ko may 500 pesos ka. Oo. Congratulations, Lola, may 500 pesos ka, ha? Oo, thank you again. Ang 500 mo, padala na namon, buwas sa pera, padala, hulaton mo lang na da, ha? Oo. Sige. Oo, thank you. Madamugin nga salamat sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat, good night. Good night. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Salamat gid kay Lola Lobis Minda Sanz, 75 years old, taga Barangay Central Maaw, Bago City. Congratulations si mo, Lola. 500 pesos pabutan na po sa pera padala kay Tiksan kanila kag para maklaim mo, no? Ayos! May kabidala kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ang mapisan ng hepe sang Valladolid Police Station. Sa mga kapulisan nila sang Valladolid, mayroon kabigay nila sa inyo kay Mayor Miravalles na, kay Vice Mayor, may classmate Romuel Yogori. Ayun nga porso sa atong kapagpangalaga, ginadulong sa isa kalaman sa Santon Plus Herbal Capsule. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Jack Tanato sa Liga Patrol 2, ang ato sa Liga Crossville Patrol, may gabi nila kay paring Kendall sa guys ang Tokyo, Japan. Kay Mama Beth Lao dira may gabi sa Binalbagan. Mama Beth Lao sa Binalbagan, Manang Beke Lao, kumari ko Jan Silao. Ako pare Tan Albert Tadlan, Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Ihando Aljan. Kaya na nilaw dira may gabigid, no? Mga pump boys dira sa may shell sa Binalbagan, empleyado, security guard sa Biscom Binalbagan, nabinagin si Miss Nora Di Mabildo, kag si Mr. Levy Frias. Kay Winston Gonzales na may gabigid, ha? Sa kay Milili Oligo sa Barangay Tangob, Ging Alib dira sa country home si Stepanea, kay San Miguel Divino Miliesa Jr., sa kay Nimisia Rokis, Mary Ancho Ausente dira sa Airport Subdivision, aragi sila. Toto Alex Montesa may gabigid, kag sa kay Jerel Gadudo kapa urok-urok man pamati. Sige, hari na sa Aksyon John Diaz. Ibalawang ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot durante amat-amat na nagadalo mga ton sila kagabihon. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Mike Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. Aksyon John, may gabi, Piskamin.
Welcome sa Plaza Publica. Ayo di purma. Ano doon sa plaza, Wayman? Why gidi tao, libot kidi, why gidi ang phone kiti curfew na mo. Dati, oo. Ang mga magataman din balakol. Balakol sang pulis. Sang pulis, ang mga masalang, di karoon ka balakol, karoon mabakulang, di ko di ka DSO. May duty para ano? May duty, din yung mga, yan na ba ka DSO? Poso, na. Poso. Bako karoon masalaan, pero karoon mag-ibang, bako malibot-libot, pero karoon ay. Pwede. Pero tumaan ko, bakit masalaan, hindi ka karoon nga tambay, di ka mabakulan, di ka poso, gano'n. Hindi sa atar mo na, hindi ka na masalaan yung tambay. Basi masalaan ka pa nga pastor. Adiyo, sa buang. Hindi ba? Pastor. Pastor? Oo. Okay na akong pastor, basta hindi na maglala nga masalaan. Kabla ko kay hindi na ako ganyan problema. Malayo na yung masalaan kaya nga tambay. Mayong na nga estilo mo, kaya do mayo matugod nga bunot mo, kaya do tagline kito, ano? Ano? Ang nabunotan mo sa sapi. Oo, may ito siya. Tanda siya. Amo na nga mga mayo nga bunot, kaya pati tagline blaya, kumplito aw. Gani. Huwag ka kalipatan blaya. Amo na nga, sige yan nila kay para kumplito, gede. Pero doon may sulod sa plaza, may nagpanilig. Tingala ko man ko na, no? Abi ko nun sino masulod, di ka maglagaw din sa plaza, man may nagpulo panilig, hindi ng puso, tinagaluli man. Ginili ito di guro kung ginano ito di. Pero feeling ko, may ginabantayan din sila kami, ginalabot-libot, dali sila na pasat. Kapag kabudlay, subong ang panahon ka magturutambay, kaya dali kinalib na buslot kilid mo, Ibot ka pag mo ko na, kami gatulo-tulo na, dali kilain natin yung gatulo, yan, Dapat di ka magtambay sa may plaza, kaya hindi natin pakta ng lakat ng panahon. Itaw bisang parkingan gani kinasimbahan sa Biyernes, may gintiro, yan padalikas na sa imo nga lapit na kapuan di hindi subong niya mapaktan ang sang utok sang iban nga tao. Libot-libot kami lambot kami to sa may Banago, buong sa Banago, darang area kay Kapitan Ricky. Kap ng gabi nag-text na ligad sa akon nga adlaw ga night patrol kami. May gabi na Kap Ricky, amon ginapatrol wifi naman labot sa may Banago area do la signal mo na dead ako dead area di sa may sa San Juan bla buro may signal pero kabanak sandalan amo na nami drop amon lang gid wifi yang wala signal guro pero kung labot namo diri sa biyak naman buro may japon signal pero kung puwas namon sanak lang yapon ang dalan pero wala kami signal niya. Pero ko patay mo Facebook Live Kung napunta ng black doon, kaya ragin. Nasa nagsanaggagid kami sa amon nga boss damlag. Kaya maagit itong lakad sa panahon kay Inaksyon Ereka. Ati ito ang panyempo. Bao! Sa nga po, nagulan. Nagulan. Kaya labot dito digto pati sa mansion sa may South to. Nagulan matukay na. Nabunok tong ulan. May gabi kay Police Major Richie Guay sa station number 9. Bala ito ma-duty, siguro karoon ng gabi ay. Ito nag-text na ginasakon mo. May ginanot sa ginasakon. Pati update, tublasan ni mo. Tugin na rin sa ligad kinasang kagahon. Nagpul bumangkot. Mayang gabi nanda kay Bruce Major Ichigoy kay Sir de Guzman. No, ay nasa banding-banding to. Ito sako guro si Sir Guy. Sakos lasbong. Sako kay, pa nagalila mong, do kay Sir Guy, ito tatlo na opisina nga daan. Tatlo opisina na, 40 kapisan sa iti tao ni nga. Nagtatloon, gigina pang tingob-tingob ya trabaho, Pag sa may downtown area, sa mga gabi, today, doon masyado mga slakyan, may mga jeep, jeep, pero pilang house na lang. Ang makita mo basura basura, ako na dinumpo ko, yung balik ko na, ako to ilugay, gurwag na libot, ibilisan ka rin sa plaza, kaya na basura, kaya pakakot pa diyo. Basi anyway, yung collection sa mga basura sa IPM kung gabi na mo. Kita mo sobra ka gabi ang pang-collect sa basura sa Biyernes, may nag-shot sa sumag. Dada mo nag-shot ko, tapos may tutunga sa iyagumang. Guma to. Sobra to ka pang kaga-timing man, nga tong driver to Aksyon Erek, ano man to ang IPM truck driver, nga namang guaan to doon pick up, doon sa Renita, ano man to nga truck. Ang bakong sultimin si Morong, pero hindi kang kakabunggo. Ang malabo ginaguro kay gabihan, kabiga libot ang naguro nga kakatabo, Pero yung mga sarang sa lakyan, templano, pamanay sila tanik, para matapos-tapos na. Pero kasi pa din sila schedule, dari sa may plaza. Anyway, Siligan, pero kido kadamo, pasang sagbot Aksyon Ereka. Siligan pa rin nila, Pero iba na iblaw nakipaglagaw-lagaw sa plaza mo. Taon-taon ng plaza. Kay di ba naligat tumakahoy ni di ba sugit pang trim kay giban to naging pang tanom nga kahoy sumong lagpo na Aksyon Erek ang mga sanga nila lagpad na mayo na ginang sitwasyon diri
area mismo sa Casa Publica karon nga gabi kung maglibot kini kung tuloy pa no man pwede ka man di ka para picture kay iban pa pero hindi ka mo magdiraguso kanya nin dakpan kay mo ka pulis dako ginakatol sa ulo nyo no pero panumdom lang bawal gyapon pa nagulagaw dra sa NGC ground may ibang gigabolo pasaway pero dapat hindi ka mo pinagusto lagaw kay para way dakpo ng pulis daw ay maglasagi dako pa pulis sa karon nga kamo lang ginasunod dira sa Station 4 sa Station 4 di ba alam mo mangkot naman ila ng dalan dugin ng gamit to dabi ka maka 4 kabalo ka tubang bala sa police station Aksyon Erika may sarili na kadalan nga pwede pala aagyan sa mga motorista pero mo sa talakyan nga ka-impound kisa kag ang parking area dira sa Station 4 ginimo nila dira receiving area para sa mga nagapablatter kag iban pa dumduman mo totob lang nga nagpositive dumdamo sobra na may baka 4 tingin mo na nila hindi pwede ka sulod hindi ka man pwede ka sulod para magpa-blatter tidra ka na lang sa may receiving area pa-blatter so hindi ka na parking slakyan ang patrols ginimo dala nila daging gamit nila ang fronte sa Station 4 gibutangan nila dala barkada kung kita ka na barkid mo hindi mo na napagsudlon iba na ba yung kisa list mo lang nanong ang ginabutangan nila barkada nga dala na pero kasi pulis na ginagamit nila sa patrol car nila, din na nila parking ng patrol car, baba up to sa police station 4. Kaya para wala na obstruction, nagkalibutan nila barricade para sigurado nga hindi na ginakamuda maglabay, hindi na kamuda magpagutok kapag insistent. Kaya kitiban na kung gabi, nagapalangawat, kaya Aksyon Erika magdabiyahe, sumabay sa magpalipod-lipod, hindi para kalipod-lipod, subong dakit pating patulara, dahil may dalan nga standby, hindi mabatayan kid sila, no? Hindi mayo man na kay tidra sila, para ligwa kag tinlo, kabalo ka gina-renovate man ang police station, number 4 Aksyon Eric, no? Pero dako gini nga, no? Nga ano nang kaya parawag ni? Problema, subong sila sa mga kapulisan. Kaya mga police station, dako ng gasto, pero kaduwa na mag-isol si PNP tapos makulog. Hardlock mo sa kagad mo schedule naman Gani. Pero ang mga police station, may ba't ko, tiglag ko na gasto na mo ni tahom ko pa renovate ni. Iba na karap utangan na ni. Well, kaso importante nga, mga bot, kung hindi mabot si PNP, mas maganda na patahom nila. At least may legacy, mas na mabilin kung ma-relieve na sila da. Sa bagay man Di matahom-tahom, pero sige, excited lang mag-abot. Hindi mo na silinga kung wala si PNP, hindi na tayo magpatahom sa aton nga police station. Patahom mo tagyapon para nga may privacy, namian mo ng mga tao, magkadto, para mag-file na complaint kung reklamo. Isa pa na, kaya komportable, no, sa ilang tarana. Pero ginasigaw gini sa kalabanan, kaya excited na magpa-selfie, kung kaya si PNP, ko magpa-selfie. Kaya si PNP mo na, nakasabado ka naman sa bunga social distancing, subong, kadamo, kadaan sa gina-restrict sila. Isa pa man naguro nga doon, hindi sa magkadto, no, damo mo na sa mas schedule, manabi. Kaya ginagkatuan na. Pero di pabuton da ako sa nogid man di sa magbatse. Kaya sa magbatse din sa ti inaada ko gid nga aktividad din nila. Amo gid pagpilig nga standby ko da kinaling mabisik mo gid sa gid kron. Kaya mo kron madiskitahan kron na ako gid kron nga kato sa ulo nya kron, no. Mas ayo man ako labay lang wala gid problema. Pero kung sunod-sunod inaada ko sa jagid. Kay abot ko sila sa Aksyon Erika, no. Pero ginababot nila kay alam mo na magbisita, mga muamos, pinamong, no? Bisita politiko, ayan pang pesang kapulisan. Anyway, sa palibot na sulat sa bako, tuloy update na, iuna ko na itong Delta variant, pagin labay na mo subong agad ato pa to ang taga-barangay Villamonte, Aksyon Erika. Kay ang ito na Kapitan Romel Flores, ato ba nagyapon sa may tubang sa balay, sa ng lalaki, brown 45 years old, nga lalaki, nga ginapayag sa DOH positive kuno sa Delta variant. Kaya balik ka Romel, paano positive ni kinag-negative naman yung swab test sa Manila? Kaya balik din sa nag-positive, paano sa nag-positive, kinagatag naman sila negative result. Kaya ambal sa ni Kapitan, na muna si Saon, yun na lang nabuwas sa Liga o Kunabi sa may local government, kag dito mismo sa may ginalinan yan sa ni, kung ba sila false negative na ginatag siya bla, nga result. Kaya kung totin nga positive, pero naka-quarantine man sa Gyapon, siya bala, mga na Aksyon Erika, pag-abot, hindi siya wagwa, quarantine ng Aksyon Erika, kag wala pa natapos yung quarantine period. Kaya natin sa Gyapon, I mean, 45 years old nga lalaki, arat siya bala, kaya balay ni may mga fence o kung may gate man, araman sulod sa subdivision,
balik Kapitan Dri Romel Flores, wala sa kagwa mo na ginasurya, no? Pastado de Aksyon, Eric. Anyway, na-interview sa nato nila po, sa mga gabi, yung kita siya, ang bako tipayo, wala kami na pala importante may tingog kami regarding sining iyang statement action mga alas 9 na ni baton ang aton nga tawag action Eric. Oo. Okay. Returning overseas Filipino. Okay. So, tabo na siya na from Manila, may negative RT-PCR test pero ginswab ni siya as part of the protocol pag-abot diri. Yes, ginswab siya. And it happened, negative RT-PCR. Abot siya naman kapag-abot diri, negative ang Japon ni RT-PCR? Negative na siya kapag diri. Negative na siya. Okay. Ipakita lagi na siya mga ipakita sila ang results. Pero kapining swab test naman niya nga diri sa Bacolod, diri siya nga nagwa turned out to be positive based on the genome nga assessment. Ang swab test sa Bacolod niya okay. Dahil parang dito, masyakit siya pang hospital. Kaya pa, hindi pa ako nag-swab pag-isa. Siya negative na sa pamilya. Okay. Negative na siya sa pamilya. Oo. So, paano siya na-determine yung nag-Delta variant sa man? Ano ko naman? Ako man nag-Delta variant siya. Ako sa China, ako ni Panot na Liga. Kaya nag-declare sila siyang Delta variant. Record na po ano ay BS1. Pero BS record. BS record yung negative na siya. But kanyang advice siya na home quarantine na siya. Okay, symptomatic mo siya. Symptomatic mo siya. Oo. Tapos kap nagabot na sinilang mo sa August 20 lang siya nagabot? Nagabot siya August 20. August 20 siya. O sige nga siya kap, wala siya nakagwa, wala siya nakalagaw. Okay, nakalagaw. Actually, okay home quarantine para po na safety na sa tatay siya. So, kap, ano ang disposition sa iya? Diin siya sa buong kap? Kaya, di siya naman malay. Oo. Kaya, ano siya mapakasabisyon ng malay. Okay. Kaya, gated na lang malay yan. Kap, ano ang decision? I-swab test na rin. Ano naman? Depende siya sa recommendation sa sitio. Siguro, pagkataw, kaya siya. Oo. But if I have to coordinate with the sitio by tomorrow, kung ano ang siya, action taker na sila. Oo. And Captain Swab, gid man siya dari sa Bacolod siya. I-clarify ko lang. Sa Bacolod na siya. Actually, kumatihan si Kapitan Robert Flores ang ato ng interview kay Ina regarding sining concern nila sa isa ka 45 anyos na lalaki nga nag-positive sa Delta variant ng COVID-19 according sa Department of Health Aksyon, Eric. Now, anyway, tingin na ano pa nila, ginamake sure nila nga properly na plastar nila tanan yung mga protocol kung sila sa area, even ang ila nga local o barangay DRMO, nag-check man to. May mga aktibo man na, ato ng Kapitan Bisang Kagariyon, libot kada nagapang-check niya kung siya sa concerned area, registered sa Bacolod. Pero nga gabi, naming panimpo, galing kayo may papaang lang, balantayan, karon sa kagaon, kung anong lakat ng panahon, pero sa kalangitan, wala galom, manayanaya ang panahon, subong nga gagabihon mga ka-aksyon. Sa tutaran niya madag para matiban, tayo na pinamagitali nga natipon sa patrol, bisag yapon sa ito nga paday nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Sa ito mga ka-aksyon, tandaan nga
Ito na aksyon isa ka sa patrolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz mula sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon John Diaz sa unang report sa ato sila patrol to balik ato na karon sa Aksyon John Diaz sa ratipo niya sila Aksyon balita sa balik niya sila nga pagpangalagan. Ang report Aksyon John Diaz ginadulong sa at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! may abidala kay Jirel Gadudo paring kaya na sa Gadas Tokyo, Japan kay Russell Gomez kay Cecil Ferrer dira sa siyudad sang Silay Jodette Gallegoda from Ma'am Cecil Ferrer ang panamya Ami Mirinder Winston Goles may gabi Sir Edwin Pinito dira sa New Jersey Jocelyn Terry Sempronyong Hel Javier Ricky Soriano dira sa Hacienda Lourdes Barangay Maaw kay kumpare Ryan Borja kay Madam Evas Defensor Sangko kay Toto Joel Sangko and kids mais Toto G boy gali mag TikTok no may guro pasoto tama TikTok si Toto Gister Sangko ay hindi may lang duwa Armando Cabiles, Mr. Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada may nga bigid kay Jeffrey Arcuyo may nga bigid ha sa kay Nobi Valencia Subaldo ga monitor sila ni Mama Rose Valencia kay Keisha Luis sa kay King Sean Subaldo nagatamya halin kay Nobi Valencia Subaldo sa kay Joan Valiega Magaluna Kenta Bulakawanisa dira sa Hantumanan may gabigid kay Jumper Rilo Palanog ga-monitor gid sila no salamat gid sige check tara mga aksyon balita na gikan sa ato correspondent siya lagit it naka-standby sa line number 2 Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action of 4 may gabi please come in
Yes, may nag-accelerate kag sa tunan sila mga kaksyon. Te, musta na? Ready nga may-man na. Ang simpo, may dagulan? Wala. Dogi na nagdulot ay lang. Tapos, way naman, sang hapon. Pero bilog nga aga, perte kainit, no? Pinapasalamatan, dagid galing nga nag-init. Kaya pag kadto yaya, upod diya sa aton sila mga kapulisan, kag army dito kay na sa may Hacienda Rimunda, Barangay Kapitan Ramon, dito Aksyon Eric sa may encounter site. Oo. Nagpatigayon to sang pulong-pulong kag outreach proactivity. Oo. Ining tatlo tanan iya ka mga units, no? Ang first NUC PMFC o Negros Occidental Provincial Mobile Force Company o sa pagpanguna ni Police Major Fernando Soblingo, ang YC Force Commander, o podman ang Silay City Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Robert Picate, kag syempre ang 79th IB, no, sa Philippine Army, sa pagpanguna ni Battalion Commander Lieutenant Colonel J.J. Abines, Aksyon na Eric. So, kagina, mayo kay mainit ang tiyempo, hindi madanlog, kay kung nagulan, so piho, madulo-danlog ito ang pagpasulod to sa may venue, no, sa may sulod gid sang Hacienda Rimunda, no. So, dito, kagina Aksyon Eric, nagpatigayon ini sang silinato niya pulong-pulong, kagti ang tambungan ini sa mga pumuluyo dito, mga 27 ka pamilya Aksyon Eric, kara ang ila siniya asawa, bana, kabataan, no, nga nag-attend. Nag-tuman dito ang mga presensya sa Barangay Council sa pagpanguna ni Punong Barangay Roni Aguirre sa Barangay Kapitan Ramon, ang mga sponsors, pero siyempre sa barangayanihan, at tuman dito ang tag-iya sa Hacienda Rimunda, mga Aksyon family. Kag dito, kagina, ang programa ini, nagtunga ini sa duha kabahin Aksyon Eric. Ang first part ini, among video presentation sa diin na dito ginapasandaya, ginlantaw iya sa mga pumuluyo dito, ang istorya sa isa iya ka persona, ubalin ini sang ginrecruit sa hublag, hasta nga nagbalik iya sa sabak sa gobyerno. Kaya dito man ginpakita kung paano iya ang proseso sa pag-recruit sa ining aligar mga NPA Aksyon na Eric, no. Kag sa second part, ari ng pulong-pulong proper, sa diin na nagdamo man ang mga speakers ini, nagambal man ang pulong barangay, nagambal ang si Police Major Fernando Soblingo, ang OIC sa first NUC PMFC, kag siyempre gitutukan din niya ang pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Abines nga sa diin naghaboy man lang siya, no, sa tatlo iya ka mga punto, no. Una sini pagpasalamat, ikaduha pagpangayo sang pasaylo, kag ang ikatatlo pagpangayo sang bulig. Sunod sini sa kay Lieutenant Colonel Abines nga nagapasalamat siya, no, nga pisar sang amusat tol natabo, wala iya sang may nagkalasamaran, wala sa may nasalabak na mga sibilyan Aksyon Eric, apisar nga may pila dito ka mga balay ang naigo iya, napisan sa mga bala, pero pasalamat din siya nga luwas ang mga pumuluyo, labi na gid ang mga kabataan, no. Pasalamat man sa mga sponsors nga nagpatigayon, no, kadamo sa mga goods siging padala dito. So kung malagpangayo man siya sa pasaylo Aksyon Eric sa mga pumuluyo dito nga naapektuhan sang amo iya nga hitabo, no, kag sa konding saya nga hindi man gid iya malikawan, no, ang iniyang ang amo na sitwasyon, naglabot abi sa enkwentro tungod kay kinahanglan gid nga bilang mga katapo iya sang soldado o katapo sang army, tag-amblig man sa linong kagatawayan, sino siya nga kinanglanon man nga bantayan man sini ang pumuluyo. So sa mga napiktuhan dito nga pag linupok gid
way ka preparar, naglinumpat na lang sa ila sinipuluyan, gimbayaan magsapatan, gimbayaan ang ila sini nga balay, nagdalagal nga pa kadto iya sa barangay hall para nga maluwas man sila, hindi man sila magkalaigo. Kag ang ikatatlo di reaksyon na Eric, amo ang pagpangayo sa nga bulig. Ano nga bulig pagid ang ginapangayo sini ni Police or ni Lieutenant Colonel Habini. Siyari ang portion lang sang iya sini nga pagpaayag sa mga pumuluyo sa Nasyon Darimunda. Ang porsyon lang sa nga payag ni Lieutenant Colonel Habini sa aksyon na Eric, no? Oh. Kag matapos ang to sundan ni sang testimonya sa nga anay mga katapo sa nga NPA na nagbalik ya sa sabak sa gobyerno kag karon makatapo na sa nga Philippine Army aksyon na Eric, no? Ang testimonya ni Private Mary Joy Akak kag ining sa certain juros, no? So according sa ni sa kay juros niyo, sundo naman niya ang tapak yan ni Private Akak kung nanganangan katapo na sa nga army kag siya ma-undergo gid sa nga training action na Eric, no? Kag dito gid sa isay sining duwa ang ila sini suno sa ila ang ila kabudlayan niya sa nga sila sa ginaligar nila hublag, no? Kag sa karon kung ano na katawhay kag kung ano na ang pagbulig nila
nga mapaluntad ang kalinuong kagkatawhayan sa komunidad. Nagambay man sini ang representante sa pamilya Lacson, ang tagiya sa Lucinda Rimonda, nga si Lito Prudente. Nagdadalaman sila sa goods no, para dito sa mga pumuluyo kag sinusinisaya nga kung ano man ang mga problema, handa sila yang kung ano dira mga issues, handa sila yang magpamati kag kung ano ang mga problema ang magatuhaw, makadtulagid pwede sila maka-istorya sa tag-iya mga pumuluyo kag makakagtugid ya sa ila sini opisina. Ang senyorit naglalawig iya sa mga 3 ka oras ang bilog na programa kag syempre nagtapos iya sang panghatagay sang madamo nga grasya dito nagkalipay man iya ang mga pumuluyo no. Pero antes gali si Aksyon Eric sa open forum nagpahayag ning duao nga si Arnold Arellano kay si Jeneline Arellano nga kung ano man nga bulig ang mahatag man sa ila kay tungod ang ila sini nga puluyan na laksan gid sini sang bala ang ila mga appliances nagkalaguba kag ang ila sini tingting nagkalabuslot so gin-refer sila no sa LGU kag sa DSWD kag kung ano man nga assistance ang ila sini mahatag pa sa nga 3 sini ka mga units no so nagpuli nga malipayon ining 27 tanan ka mga pamilya dira sa Lucinda Rimonda nga may dala kang pinutos sa kada isa kag so sila tingwaanan nila yang magbalik na sa normal ang ila sini nga pagpangabuhi sa adlaw nga tanan. Sa Aksyon Eric, ang ginmensionar to kagina ni Lieutenant Colonel Labines ang ining sa certain ila nga itong babae Aksyon Eric nga na patay sa enkwentro. Ang update natin kay na mga 4 ang tak na sang hapon ang pamilya sini nakuntani nga magkuha sa bangkay sini ni Ella o ni Kirima Lorina Tariman nga 42 anyos sa Brigon kagdalon sa Manila pero wala ini gipanugutan sa nga otoridad tungod kulang pa ini sang mga requisitos no kulang sa papilis para sang transfer of cadaver kag kulang man sang death certificate Aksyon Eric. Kaya lang taon ta kung ano ang ma-provide nila buwas kag kung bala madala kag kung madalagit nila ang bangkay sining na certain ela. Sa Aksyon Eric, kamo lamang sining balita nga atong sini madulong sa atong sini Aksyon Eric. Go ahead. Okay. Kaya ginakamyo talang malipayon nga pagpamati sa mga gabi, no? Si Mrs. Villa Flores, ang kapilyan leader na sa may Antonio Luna, no? Naga-monitor gid subong nga gabi. Si Sergio gid na ang nagpatampyaw. Subong man si Jubide, si Dayon, kag si Saijan, naraman na si Tiray. Si Dako Cuenca, nga naga-monitor man, po si Rita, kagawad John, kag si kagawad Randy. Subong man si Consial Enzo Locsin. Ripat diritantes nagbanwasan sila para sa Aksyon ay Patrol. Aparman sa Aksyon Grupo ni Ita Jigger. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Salamat kid alagit et Aksyonofo dita live report kika sa ere sa Silay kag Talisay. Dugay ang balos mga report na Aksyon Roger Gutip ang report na Aksyonofo dita. Giradulo naman si Sakarawas ang MyTC. Dugay ka naman ng ato si Michelle Katur sa panit inang Pinas kada dugay magayo. Aga dapat sa na MyTC ang alkalang nga vitamin C. Makabulis na nga mga skin diseases kag allergies. MyTC kag Santon Plus Herbal Capsule Kampiyon gid nga kombinasyon. Ang report pa na Aksyonofo dita giradulong si Sakarawas ang
dira sa kay Donald Kabasag, Rosalie Soles Malasaga, dira sa Laguna kay Tita Bibing Severino, sa kay Delilah Manlangit, Julius Rainer Istares, mayang gabigid. Star Mayo dira sa United States of America, sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, sa kay Teresita Orita Kahuraw, gamon ni Torgid. Nagabi dira sa ako nga mga kids, si John Ray, kag John Paul, katarang nga Britanya family, dira sa may Concepcion, Talisay. Panami ang halin sa kay Jing Britanya, nga nagapaurok-urok man, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Salamat, Gid, ha? Ginatami na naman dira si Sir Jigs. Sir Jigs, check attendance lang. Ayos! Sige. Alis sa report na Aksyon na Rofo Lagit dito sa Lawantang report gikan sa Northern Negros. Upod kay Aksyon, Roger Gotiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Alis sa Aksyon, Roger Gotiv. Line number 2 sa report. Jeremy Gabil, please come in. Yes, aksyon at may gabi sa ito mga aksyon sa atong Connection Direct mga balita gikan dire sa Norte Garay sa probinsya sa Negros Occidental kag sa mga balita dire nga natipo na to na sa sining adlaw ano guys mo Lunes. Lunes lipat ko ka ko gani kung Domingo pa lang sa buwan, Domingo to may night patrol eh. Awe. Abi mo guro Martes na. Ay ko gali para. Oh. Report ko kay Aksyon Maglo sa Martes ba? Oo. Na tulugan ko ga wangal na ako cellphone sige jabat ko siya niya sunod yan ko Aksyon ere. Oh. Tapos nga balbal ko pagkatapos niya Aksyon Roger, Aksyon Maglo ne. Huh? Kulay ko mamurat-muragan kano. Oo, natural eh. Daw ga damgo ko lang pala Japon now. Ay, swerte. So, balita sa direct dire sa may sunod sa Cadiz sa atong mga mga natipon nga mga balita. Wajid may ngagaw kaya na pag-file sa kaso kaya posible buwas pa ni. I-file ang kaso. Sining nga gipatagay nga may bus operation kahapon las 4 immediate attack na sa bayan siya puro mahirog maon sa Villa Barbaso no barangay Sonto sunod sa Cadiz sa diin naksunerek ang in dakop inisikit Adrian Disoyo Barilea 24 so gida yung nakabing nga street level individual sang mga katapo sang station drug enforcement team kag actually residente ni siya Sandalan Rizal dari sa barangay Son 5 pero sa barangay Sonto siya dakpan kag nakuha siya nga siya mo ara na magandang result kaina pero temo na buwas sa aga per hour the morning the file ang kaso watok siya kag in case ini siya no ning anom ka sa siya nga siya mo nakuha nga sa diin nadugangan pa sang isa ka lighter kag ang sa ka box sa blang posporo nga magsidlan man to sang anom ka sa siya mo kaya ang 500 piso bill na nakuha man sa iya mo ni ang ginamit nga buy bus money o mark money gigamit man sa mga katapos ng kapulisan. So padayon isa karon nga detinado sa bayan sa Cadiz City sa report sang ini nga bata ni bro mo ni nagagamit sa pinggan lang pero hanya ni kululaya pero may kay ano tungod sa tong natabo belasang pila ka tuig na nakaligan na sa diin na di man huwag pero tungod siyang iya siningat pagdadala sa armas ang istorya nga napiruhan niya pa ang iya siningalula may lang gani kay wala tapat aksyon erekta. Now sa adugan naton nga mga balita sa syudad naman iya sa syudad naman iya Phoenix Sagay may ara nga gindakop man ang mga katapos ng kapulisan kabahin sa ila sining operation naman sa pagtapna sa illegal gambling kagini nga
Ining tagpandakop, hindi ba lang pagpatigayon, aksyonerik sa tari sa mga lugar. Oo. Sabihin, ini nga operate sa kapulisan, resulta sa pagdakop sa tatlo tanan ka mga persona sa bahin sang barangay Siwahon 1, siyudad sang Sagay, sa gipatigayon ini sang mga katapos sa Sagay City 20. Ang mga nagkalakpan, amo ini ang mga masurot. Ini gipatigayon sa Purok Maalwan, Zone 5, Barangay Siwahon, sang tinalikdan aksyonerik nga Sabado, gindakop sanday sino ning una gindakop ni. Ang una gindakop dire mo si Ramel Kilya Iwayan. Ini siya ang taga Purok Cross sa Barangay Babiera sa mga syudad, Marianito de Lara, 28 anyos sa edad, sa Sagrado, Zone 3, Barangay Siwahon 1. Tagay katatlo si Rene Bores. Iniya ang gindakop may asawa na ika-residente niya sa Purok Maalwan sa Barangay Siwahon 1 man. Tirakwa sila nga 5 ka mga pilason nga mga manok. Laban-laban to na balonggayan gini. Kagaan 380 pesos to na nakuha man nga kwarta. Ang kaso, doon ako kung kainaw ay natumatcheck kung bala ini ang na-file actionerik sa bahin sa Sagay City 20 ang ining pagkadakop kag violation sang PD 449 ang fighting cat law nga sa diyon ilas ni nga pagatubangon nga kaso. Sang pinalikdan man nga sa mundo, nag-operate man ang Escalante City PNP. Atong gindakop man tatlo ka mga persona man sa Rodolfo Casis ang siya ka barangay Kagawan, actually ini si Rodolfo Casis sa barangay Ungtungan, pero gindakop siya sa barangay Mabini tungod sining pabulang man barangay official din ang nadakpan Lindo Iwayan di Burao, 38 anyos sigidad, presidente man sa sitio Santa Ana, barangay Mabini, sunod sa Escalante Kagwarlito Timplando Diaz, 39 anyos, sang barangay Balestibog sa sinalban sa Escalante. Nakuha man itong 4 ka mga bayong nga may unod nga fighting cat, ka mga buhi pa, kag 5 pa ka mga empty nga bayong, kag isa pa ka box nga suludo sa manok, na may unod ba nga live nga manok, kaya bulang, ang 2 ka mga bulang nakuha, pero ang kwarta nga nakuha sa kapulisan, 100 pesos lang puno. So, ang tatlo ka mga persona, ang yara magkaroon destinado sa bansang Escalante City PNP. So, kayo naway na ito, palap ko ba na file gitang kaso, batok sinisahila, aksyon ereka. So, para muna nga ito magulong nga report, balita, informasyon, dari sa may norte ka sa probinsya, sa Negros Occidental. Kaya po, Bililias, may kapigin, kay pari mo Jonathan Diaz, sinagapamati sa aton, si Police Correct sa mabugat, nga wag siya magkapilaw sa buriring maayo, kasi sumunglag ko ng buriring, nagapamati, magkatonda si Ma'am Judy Delmo, kagamuman, si Toto Joel, kagina Iba Sanggo, kaya ni Gunolay Manggubat, kaya pari William Prias, pamati, kag si pari George Agman Gena Gonzaga. Sa bali nga ito, madulong ng mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutin nag-report. Sa mga aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kira sa Roger Gutin, Badzoyabit Live Report gikan sa Northern Negros. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:51 na. Pagbalik na ito, balik ang report sa Kusina Patrol 2 Aksyon Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Magbanua, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginapamati.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bakolon yun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa namalagad na final stretch sa iyo sa Liga Paltutunan. Balikat ka to sa Liga Patrol to si Aksyon John Diaz. Sa balik niya sa Liga Pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Aksyon John sa balik ka report. Please come back. Nangin madinalag ko ng Aksyon Eric ang virtual launching sang Bigar Eskwela sa Division of Bacolod City kainas ang aga. Suno kay Dr. Gladys Amelin Salis, Gold Division Superintendent ng Division of Bacolod, naglawig ng 3 ka oras ang virtual kick-off ng Brigada Eskwela. Ang aktibidad gintambungan sa mga opisyal sa manunudlo sang DepEd Bacolod. Karagatag man sa mensahe sa Bacolod City Mayor Evelio Loderdia. Ginglaro na rin ni Salis nga hindi kinanglan pa magkadulong sa mga balutuan ng mga ginikanan para sa Brigada Eskwela sa sining atuig 2021. Target naman sa DepEd Bacolod na kuntani ilang malabot ang kanabuon sa mga estudyante nga nagpa-enroll tinalikdan nga school year sa mga school year 2021-2022. So dili kay Sales nga naligad nga tuig naglabot pa 150,000 ang mga naka-enroll nga estudyante sa pampubliko nga balutuan alin sa kindergarten to sa senior high school. Dugang pa diriya nagapadayon pa man subunga ang enrollment. Resulta nga nagapati ini nga sarang malabot ang target 150,000 enrollees sa school year 2021-2022. Ginpalayag man rin ni Sales ngay patuman sa school year ang blended learning method. Pero tila subong nga ginaulat kaya matamat na gina-download sa national government ang budget ng 50 milyones pesos para sa DepEd Bacolod. Kaya sunod rin kay Sales, nga pondo ang pagagamiton sa pagbakal sang dugang mga tablet para sa mga estudyante sa ilang blended learning. Pagtas ang DepEd nga sa 50 milyones pesos nga pondo, makabakal ini sila sang mga sinmil ka mga tablet Aksyon Eric. Ini ihatag ko ni Paulam rather sa mga lubos nga nagakinanglan pero magadepende pa man sa assessment sang dagkatagsa ka mga principal sa mga balutuan Aksyon Eric. Pero last year actually mayari ni 1,000 ka mga tablet kag ginhatag si Bacolod City Mayor Evelio Radia sa DepEd Bacolod kag ginpagamit na ini no ginpaulam sa mga estudyante nga naka-enroll sa mga special classes Aksyon Eric. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasusunod sa Aksyon
sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. There you have it, mga pagpakalaga sa Aksyon at Patrol program sa Lunes edisyon. Liwat ini magkatakop temporaryo balik ini buwas sa Martes atong sining nga mga patrol na unit reporters in action. Nga nagpalagad karong gabi sa kay Aksyon na Jan Diaz, Aksyon na Roger Gutib, Aksyon Rofo Diita, si Anagit It, Aksyon Papang Nixon Tamo nga itong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswell Patrol, News Center, Aksyon on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up diri sa itong IT expert, Aksyon Christian James Binares, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sunat Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa Station Manager, Aksyon na Magbanua Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagat ang Korban Aksyon at Patrol Program. Lunes, Tubtub, Sabado, ako naman sa Aksyon Eric Magbanua, Siligan Diyos amigos, hasta la vista, ayaw magkalipatan tis magtulog, magpangamuyo, sa papangamuyo, dala kami, dala ako, dala amin ako akwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,